sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ko sa Diyos Amay nga makagawom santanan, mabubuhat sang langit kay sanduta. Nagatuo ko kay Jesu-Kristo anak kabugto nga aton Ginoo, nga ginpanampon sa lalang sa Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlong adlaw nabanaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayap sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makalagawom sa tanan. Gikan dito magalay pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa naging kauptan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, kay sa pagabuhi ng wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga rakas sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanan namon sa matagadlaw. Kawag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniyag ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kawag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo luson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ito'y San Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ito'y San Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ito'y San Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig ug sa mga katigan nga tanan kabay pa. Aton karon pamalandungan ang 5 ka misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay ang pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santissima nga siya maging iloy sang Dios. Amay namon nga rakas sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanan namon sa matagadlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa mga panulay. Inunoo luson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manungbunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igampong kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, kadalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya tong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Liso ang makasasala. Adlaw kay Maria, ang pagdayaw kantahon ta, upod kay Gabriel nga arkanghel. Ave maghimaya ka, o Iloy sang manunubos, puno ka sing grasya, kami beren o luwasa, sa kalainan sang sala. Ang ikaduwa nga misteryo sang kalipay ang pagduwang ni Maria Santissima sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan.
Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang ipabuot diri sa duta siling sang salang. Hatagan mo kami niyan sing kano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang manakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadawg sa mga panulay, hinanoluwason mo kami sa kalawat amon. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manamuha sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manamuha sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa kinsuguran, karon ka sige hapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putling ang kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Iloy nga tunay, Birhen Maria, lugpay sang duta, tamda kami, ihulog sa amon, ang imong bulig, nga kinahanglan, namon karon. Dungga Maria, ang kalantahon nga
Santa Maria, ang kalantahon nga amo na dulot, bisan kubos. Ang ikatatlong nga misteryo sang kalipay ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga raka sa mga langit pagdayawan ng imo ngalan. Umabot sa amon ng imo ginharian, matuman na yung pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kananamon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunool luwatson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling siging suguran karon kay sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawala ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno. Kay dalan tanan nga mga kalag sa langit, ilabi niya to may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria, Liso ang makasasala. Pinoy namon nga bilidhon, kaluoyan mo kami. Tudloin
ikaapat nga misteryo sang kalipay ang paghalad ni Maria Santissima sa kay Jesus sa templo. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawarin mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang manakasala sa amon. Pagdili mo kami padawg sa mga panulay, hinano lawason mo kami sa kalawot amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Luisan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabaypa. O Jesus ko, Patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala tanan nga makalag sa langit. Ilabi niya may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Pagdalaon ang imong himaya, O Maria, nga iluy sa Diyos, masagon ka sa tanan nga duta, kagalaran sa gumang takos.
Maghimaya ka, Birhen na putli, kapugwason nga, labing magayon. Maghimaya ka, sang Diyos pinili, asusan ka nga maangyon. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay ang pagkadula ni Jesus kagpakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktores. Ang may namon niya raka sa mga langit pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ng iyong pagbuot diri sa duta silinson sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kaag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniyag ilapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kaag dili mo kami padaog sa mga panulan. Hinunool wason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling siging suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawara amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy.
O 12 nga kasing-kasing ni Maria, Lisu ang makasasala. mga muyo kita tanan. Maghimaya ka reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namo. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinadubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninakol kami, kanagabako, kanagapanangis sa sininduta nga luhaan. Tala magalang po ilingid mo sa amon, kayang mata nga maluluyon. Kag sa oras sa patapos ang pagsugol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igapo mo kami, o santos nga iloy san Dios, agud mangitakos kami sa pangatagan sang gipanakda ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Mga litanya sang Berhen Maria. Ginoo, maluy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamati kami. Kristo, pamati kami. Diyos nga amay sa kalangitan, maluy ka sa amon. Diyos nga anak, ang manubos sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Diyos nga Espiritu Santo. Maluoy ka sa amon. Santisima Trinidad nga isa lamang ka Diyos. Maluoy ka sa amon. Santa Maria. Igampo mo kami. Santos nga Eloy sang Diyos. Igampo mo kami. Iloy ni Kristo. Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos na. Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo. Igampo mo kami. Iloy nga labing putli. Igampo mo kami. Iloy nga berhen. Igampo mo kami. Iloy nga wala sing kaasawayan. Igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon. Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala. Igampo mo kami. Iloy sa sigyapon nga panabang. Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho. Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat. Igampo mo kami. Iloy sang manunubos. Igampo mo kami. Iloy sang simbahan. Igampo mo kami. Berhen nga labing butanan. Igampo mo kami. Berhen nga talahuron. Igampo mo kami. Berhen nga takos bansagon. Igampo mo kami. Berhen nga gamhanan. Igampo mo kami. Berhen nga mahinuklugon. Igampo mo kami. Berhen nga salaligan. Igampo mo kami. Salamin sang katarungan. Igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam. Igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay. Igampo mo kami. Suludlan nga espirituhanon. Igampo mo kami. Suludlan nga takos sang kadungganan. Igampo mo kami. Suludlan sang dungganon nga debosyon. Igampo mo kami. Rosa Mystica. Igampo mo kami. Toren ni David. Igampo mo kami. Tori nga tipuso. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arkas sang kaligunan. Igampo mo kami. Ganhaan sang langit. Igampo mo kami. Bituon sang kabugwason. Igampo mo kami. Ikaayos sang mga masakit. Igampo mo kami. Dalangpan sang mga makasasala. Igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan. Igampo mo kami. Mananabang sang mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Reyna sa mga profetas. Igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga kompesores. Igampo mo kami. Reyna sa mga berhenes. Igampo mo kami. Reyna sa tanan ng mga santos. Igampo mo kami. Reyna nga ginpanam kung nga wala may labti sang sala nga panublion. Igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit. Igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo. Igampo mo kami. Reyna sang paghidait. Igampo mo kami. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Pamati kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Igampo mo kami o iloy nga santos sang Diyos. Agud mangintakos kami sa mga ipinanakda ni Heso Kristo. Pag-ampo.
O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagkabanaw sa ngihubog nga anak, ginagom mo para sa amon ang mga dulot sa kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong ka nagapangamuyo sining mga misteryo sa Santos nga Rosario ni Santa Maria Belen. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabato na iya ginpanaad, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga Dios nun magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sang tanan nga tumuluong nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kabay ang petisyon sa makalagahom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo, magpanaog kag magpibilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit na gala. Mayroon
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kananamkon siya sa gahom sang Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi siya upod sa aton. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Igampo mo kami, Eloy nga santo sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Kristo. Mga muyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tao ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amuman nga Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
siling sila kay Pedro, kag sa iban nga mga apostoles. Ano ang himuon namon mga utod? Si Pedro nagsiling sa ila, magbiya kamo sa inyong mga sala, kag magpabautiso sa ngalan ni Hesukristo, agud nga mapatawad ang inyong mga sala, kag mabato ninyo ang ginhatag sang Dios, nga amo ang Espiritu Santo. Kay ginsa dinis ang Dios sa inyong mga anak, kag sa tanan nga mga tawo sa malayo, ang tanan ginatawag sang Ginoo nga aton Dios nga mangin-iya. Madamo pa ang ginhambal ni Pedro sa pagpamatuod sa ila kag ginlaygayan niya sila nga nagasiling. Luwas sa ang inyo kaugalingon sa silot nga mag-aabot sa sining malaot nga mga tawo. Madamo ang nagtuo sang iya mensahe, kag nagpabautiso sila. Sa sadto nga adlaw, may mga 3,000 ka mga tawo nga gintugang sa ila grupo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo amo ang akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Iya ko ginapapahuway sa mga latagon nga may malagtom nga hilamon. Kag iya ko gintuytuyan sa mga linaw sa matinaw nga tubig. Ginahataga niya ko sing bag-o nga kusog. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ginatuytuyan niya ako sa husto nga dalan, suno sa iya ginsaad. Bisan pa, nagaagi ako sa dalan nga tama kadulom, hindi gad ako mahadlok. O Ginoo, ka ikaw nagaupod sa akon, ang imo baston kag ang imo sungkod, nagaapin sa akon. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ginabutangan mo ako sa lamisa sing madamo nga pagkaon, sa diin makita nako sang tanan ko nga mga kaaway. Ginisuan mo sing lanang akon ulo, sa pag-abi-abi sa akon, kaginpaawas mo ang akon kupa. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Sa pagkamatuod, ang imo kaayo kagugma, mangin akon samtang nga nagakabuhi pa ako, kag ang imo balay mangin akon puloy-an sa walay katubtuban. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pedro nga apostol. Mga hinigugma, kung ginabatas ninyo ang pag-antos, bisan pa nga nakahimo sing maayo, pagabindisyonan kamo sang Dios tungod sini. Sa sini nga katuyuan, gintawag kamo sang Dios, kay si Kristo gid nag-antos para sa inyo, kag nagbilin sing sulundan. Agud nga magsunod man kamo sa iya inagihan. Wala siya nagpakasala, wala gid, sing may nakabati nga siya nagbutig. Sanggin pasipalahan siya, wala siya magbalos. Singgin paanto siya, wala siya magpamahog, kundi nagsalig siya sa Dios. Amataro nga hukom. Gindala ni Kristo sa krus ang aton mga sala, sa iya kaugalingon nga lawas. Agud nga mapatay kita sa sala, kag magkabuhi sing matarong. Pagi sa iya mga pilas, ginayo kamo. Kaangay kamuanay sa mga karnero, nga nagtalang, pero karon ginapabalik na kamo sa pagsunod sa manugbantay, kag manug-atipan sang inyo mga kalag. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo nagasiling,
Ako amo ang maayo nga manugbantay, kay nakilala ko ang akon mga karnero, kag sila nakakilala sa akon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa ito nga panahon nagsiling si Jesus. Nagasiling ako sa inyo sing matuod ang tao nga wala nagasulod sa turil sang mga karnero paagi sa puwertahan, kundi natagataklas sa kudal amo ang makawat kag buyong. Ang tao nga nagasulod paagi sa puwertahan among manugbantay sa mga karnero. Sa iya pagsulod, inaabrihan sang manugbantay ang puwertahan. Ang mga karnero nagapamati sa iya tingog, samtang ginatawag niya sila sa ila mga ngalan. Kaya ginatuytuyan niya sila pagwa. Kung makagwa na sila, nagauna siya sa ila. Kaya ang mga karnero nagasunod sa iya. Kaya nakilala nila ang iya tingog. Hindi sila magsunod sa iya, o kung hindi sila magsunod sa hindi nila kilala, kundi nagapalagyo sila sa iya, kay wala sila makakilala sa iya tingog. Si Jesus nagsugid sa ila sining palanggiran, pero wala sila makahangop sang ginasiling niya sa ila. Ngani si Jesus nagsiling liwat, nagasiling ako sa inyo sang matuod, ako ang puwertahan sang mga karnero. Ang karnero nga wala nagapamati sa mga nagkari una sa akon, kay sila makawat kag buyong. Ako among puwertahan. Ang nagasulod paagi sa akon maluwas, makapagusto siya sa pagsulod kag sa pagwa, kay makakita siya sing halalbon. Ang makawat nagakari lamang sa pagpangawat, sa pagpatay, kag sa paglaglag. Ako iya nagkari agod may kabuhi sila, kabuhi sa iya kabuganaan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka, O Ginoong Heso Kristo. Dire ka mo, tawag sila. Tawag sila. Sulod, dito pong to, iban. Dito sila. Dito pong to, stubang. Ngayong gabi sa inyo tanan. Kapat nga Domingo sa panahon sang Paskwa, sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Kag ang aton tema subong amo ang Ginoong Hesus ang maayo nga manugbantay. Sa ginahambal man ini nga Domingo sa kalendaryo sang aton simbahan nga Good Shepherd Sunday o kung Domingo sang maayong manugbantay. Kag Domingo man sang pagpangamuyo para sa bukasyon, sa pagkapari. Hinigugma nga mautod, siguro hindi kita familiar sa manugbantay sang karnero. Nawala ya karnero sa aton diri. Pero sa tiempo sang Ginoo, ginlarawan niya ang iya kaugalingon bilang maayo nga manugbantay. Kay at that time, sa sinanga tiempo,
ang mga pastores, amo ang mga nagapangabudlay gid, agod matatap ang mga karnero, kag madamo ang mga karnero sa sadto nga tion. Gani nga sa pagkatao mismo sang aton Ginoo, ang una nga ginpadalaan sang mensahe nga natao ang manluluwas, amo ang mga pastores. Kag sila man ang una nga nakakadto sa Belen, kag nakakita sa bata nga si Jesus. Diri pamalandungan naton ang ginalarawan sang Ginoo, siya mismo ang maayong manugbantay. Una, siling niya, ang maayong manugbantay, nagatipon, kag nagaprotekta, nagadampig sa iya mga karnero. Ang hindi maayo nga manugbantay, siling niya false prophets o false shepherds, wala nagaapin sa iya karnero. Ginabayaan niya sila kung mag-abot ang mga lobo. Ginalarawan man sa Good Shepherd. No? Kung makita ninyo ang imahen sa aton Ginoo nga Good Shepherd, may ginauyatan siya nga baston. Para sa ano ina? No? Hindi agad ihanot sa mga karnero, kundi igamito niya batok sa mga lobo. Protektahan niya ang mga karnero nga hindi pagkanon o paghalitan sang mga lobo. Gani kapulaw sila. Ginaprotektahan nila. Siya hindi maayong manugbantay iya, nagapalagyo sila, kay ginasuhulan sila. Pero siyang maayong manugbantay, nagabantay kay palangga niya ang mga karnero. So amoy nang una nga quality sang manugbantay. Nagatipon kag nagadamapin. Ikaduha, nagapamati. Ang maayong manugbantay, naga-insyende sang iya mga karnero. Naibalaan niya ang kada isa sa ila lain-lain panimuot. Gani siya nagakilala sa ila kag gina-insyende sila. Ginapamangkot niya sila anong kinahanglan. Nagapakig-upod kag nagapanglakaton siya upod sa ila. Siya nagapamati. No? Amo ng quality sa isa ka leader. Handa magpamati. Hindi nga insister niya iya gusto lang. Inapamatian niya ang luyag sa iya mga sinakpan. Ikatatlo, he leads, nagapangulo. Ang maayong manugbantay, nagauna sa iya mga karnero. Hindi nga nagadikta lang o kung nagamandar, kundi siya gid ang nagauna. Sa Ebanghelyo, ginambal diri, siya nagasulod sa puwertahan, ginaabrihan niya, dira man siya nagaagi, kagang mga karnero, nagasunod sa iya. So, klaro. Hindi nga nambalan niya lang nga, dito kamo agi, o kung dira kamo agi, o kung amo ni mo anyo, sundan ninyo amo ini, hindi. Siya mismo ang nagauna. Leading or by example. Living by example. Siya nagahimo una sing maayo, agon nga sundon siya sang iya mga sinakpan. Amo nang maayo nga leader. No, ginatawag siya leader kay siya amo ang nagauna sa paghimo sing maayo. So, ginhimo ina sang Ginoo. Siling niya, ang luyag magsunod sa akon, dapat niya pasanon ang iya krus, kag magsunod sa akon. Kag klaro, ngang una nga nagpasan sang krus,
amo ang aton Ginoo. Di ko magsiling siya ka, sunod ka mo sa akon, himuan ninyo ini, may deber siya maghambal sina, kay siya mismo ang una nga naghimo sina. He leads by example. Gani ang iban nga mga karnero, o kung ang mga sakop niya, nagasunod. Ang ikaapat, nagasakripisyo siya sa baylo sang iya mga karnero. A good shepherd genuinely cares for the flock and puts their interest ahead. Ang iya ya ginadumdum ang kayuhan sang iya sinakpan, hindi ang iya kaayuhan. Ang ginadumdum niya ang kaayuhan sang katilingban, hindi ang iya kaugalingon nga kaayuhan. Ang ginadumdum niya kung ano ang isulod sa bulsa sang iya mga sinakpan, hindi ang iya kaugalingon nga bulsa. Kung sa yuron, handa siya magsakripisyo upod sa iya mga karnero. He is not absent sa ila pagtilipon. Hindi siya dalok, hindi man siya sakon. Ang una niya ginaatipan, ang kinahanglanon sang iya mga tinawo o mga tao. So dira makita ninyong maayo nga leader kung ang ginapatigayon niya ang kaayuhan sang komunidad. Kamo man makahusgar sina, kamo makahibalo, kamo nakatanaw sina, kung balang leader, nagahimo sang iya dapat himuon para sa kaayuhan sang iya mga sinakpan. Tama ina kaklaro, hindi man na matago, no? Ang ikalima, he follows Christ, the good shepherd. So sa inanambal naton, nagasunod siya sa aton Ginoo ang maayo nga manugbantay. So hindi lang ni para sa mga karnero, para man ni sa amon tanan nga mga ginpadala sang Ginoo nga ginatawag mga manugbantay. Kami dapat magsunod sa aton Ginoong Hesus nga amo ang huwaran sang matuod nga manugbantay. Kung ma-assign kami sa isa ka parokya, ang amon patigayunon, amo ang kaluwasan sang mga tawo. Pamatian namon sila sa ila nga ginatahambal kung ano ila kinahanglanon. Nagaistoryahanay. Ginapangunahan namon sila sa paghimo sing maayo, agod nga sila magsunod man sa paghimo sing maayo. Kaghanda sa pagsakripisyo upod sa ila sa mga buluhaton sang katilingban. Si San Pablo nagsiling sa iya sulat sa mga taga-Korinto, "Be imitators of me as I am of Christ." Sundan ninyo ako, kag pariho man nga ginasunod ko si Kristo. Inigog mga mautod, tama kadako ang panghangkat nga gud mangin maayo ka manugbantay, no? Budlay sundon aton Ginoo. Budlay. Ang Ginoo, Diyos, perfecto. Ang nagasunod sa iya, kita tanan, pare ka man, barangay kapitan, o kon konsihal, mayor ka man, o kon gobernador, o kon leader ka man sang komunidad, mabudlay magsunod sa aton Ginoo. Pero, gatinguha kita. Amo na importante, gatinguha kita. Gatinguha kita maghimo maayo, agud sundon kita sang aton mga sumulunod. Kay nasang nagapasulod ako diri, siling diri sa Ebanghelyo. Ang iya mga karnero nagapamati sa iya tingog, kag nagasunod sila sa iya. Sa nagasulod ko diri, siling ko ahay, kasubo no? Ang manugbantay nagapanawag nga tipon kita sa kapilya, agud magsimba.
Pero dira lang sa palibot naton wala nagaplapit. Dira failure na. Subo nga sitwasyon. Subo nga realidad. Wala naton ginapamatian ang panawagan sang Ginoo. Ni gugmang mautod, amo na salamat gid sa inyo nga yari diri sa kapilya. Kamo inspirasyon sang mga pari. Bisan sino man nga pari, no? Basta nagahiwat sang misa, na nagapalapit kamo, ang mga pari nagaangkon sing katumanan sa ila kabuhi. Amo na amon kalipay, nga sa amon ministeryo, mayara nagasabat sa panawagan sang pagtipon, kag pagsimba, kag pagdayaw sa Dios. Kung makita namon nga waay sing nagapalapit, masubo ina nga realidad. Apang padayon kita, no? Kamo nga ari diri, kamo nangin inspirasyon, kag kamo ang nagatudlo sa amon, nga padayon kami maghimo sang dapat na nagakabagay, agud masunod ang maayong manugbantay nga amo aton Ginoong Hesukristo. Padayon kita sa pagsaulog sining misa, kabay ang Ginoo, padayon magbulig sa aton, bantayan niya kita tanan. Kami nga mga pari, mga laiko, mga lideres naton sa aton sosyudad, nga magsunod gihapon sa iya, nga mong larawan, huwaran sa matuod, nga manugtatap sang panong nga gintugyan sang Dios. Magtindog. Nagatuo ako sa Dios, amay makagagahom sang tanan. Langit kay sang duta. Nagatuo ko kay Kristo ianak kabugtong nga aton Ginoo. Kagin panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen. Insakit sa ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na patay kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit. Kanagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay. Makagagahom sang tanan. Gikan dito makarepasyaluwat sa pahukom sang mabuhi ka sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagbanaw sa mga lawas, sa pagbuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ipangamuyo naton sa Amay nga sa aton pagsunod kay Ginoong Hesus ang maayong manugbantay, mangin instrumento kita sang iya paghigugma kag pag-atipan sa iya katauhan. Sa tagsa kapag ampo ang aton sabat. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang mga ministro nga nagapamuno sa simbahan, ang Santo Papa nga si Francis, ang amon obispo nga si Jose Romeo, mga obispo, mga pari kag mga diakono, magatipan sa mga tawo kaangay sang pagatipan ni Kristo, ang maayo nga manugbantay, kabay pa nga dampigan nila ang wala sing tingog kag ikasarang sa katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang mga opisyales sang gobyerno, hatagan sing kaalam, pagka mainubuson, paghimakas kag paghigugma, agud magpuno sila hindi lamang sa pulong, kundi la binagid sa ila buhat. Kabay pa nga hatagan nila sing pagulikid ang mga biktima sang kalamidad kag pag-abusar sang kinamatarong sang tao. Mga muyo kita. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang mga pamatanon magpamati isang pangagda sang Ginoo kung sila tawgon sa pag-alagad bilang mga pari, mga madre, mga misyonero kag misyonera kag lay leaders. Mga muyo kita. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga magpanglakaton kami sa sinodal nga paagi sa pagpamati sa sugilanon sang kabuhi, sang tagsa-tagsa, kag sa pagulikid, kag sa pagbantay sa amon kauturan. Mga muyo kita. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Kabay nga halungan sang Ginoo ang amon pamilya, mga paryente kag mga abyan, sa pagpangabuhi sa kalinong kag pagbinuligay.
Kagkabay nga hatagan niya sang kalipay, kag paghidait ang amon mga pinalangga nga nagkalamatay. Mga muyo kita. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Ipangamuyo manaton ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. O Diyos nga amon amay atagi, sing maayong manugubra ang imo simbahan, agon nga ini mangin sakramento sa imo presensya, kag pagluwas. Pinapangayo namo ini paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo ka mga kauturan, ako ng akon, kaginiuman nga sakripisyo, mamutan sang Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kasabugos niya nga simbahan. O Ginoo, nagapasalamat kami sa imo, paagi sa Eucharistia, nga among ginasaulog bilang handumanan sang misteryo Pascual. Na nagapakiluoy man kami, nga ining padayon nga sakripisyo, sang pagpahauli, mangintuburan sang kalipay nga dayon para sa amon. Inapangayo namon sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Ngamon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion, pero ilabi na gid sining panahon sang Paskwa, hinahalad si Kristo nga among Kordero Pascual. Siya gid among matuod nga kordero nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Paagi siya pagkamatay gindaog niyang amon kamatayon, sa iya pagkabanhaw ginuli niya liwat sa amon ang kabuhi. Tungod sini ang bugos nga kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles kag arkanheles na tanan niya tinugas ang langit, nagaamba sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod Ginoo, tuburan sa tanan niya pagkasantos.
Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasanto sini mga dulot, agon na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, naging bato niya sing kinabubuton, iya ginkuha, ginpamiyak-piyak ang tinapay, ang pasalamat sa imo, nagiya niging panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kamagkaon kamo sini, kay niya mong akon lawas nga igatugyan tungod sa inyo. Ginoo ko kag subong man pagkatapos ang panihapon, naging kuha ang kalis na pasalamat sa liwat, kaya ni ginhatag sa maging tutunan nagasiling. Magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis, kay ini among kalis sa akong dugo, ang dugo sang bag-o kag wala sing katapusan na kasugtanan, nga igaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko kag Diyos. Ang misteryo sang pagtuo. Gani amay among ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan kapag sa ulog namon sang andumanan sang pagkamatay kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mangintakos sa pagatubang pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa buguos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, obispo nga si Jose Romeo, kag tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sini among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nagkalamatay sa iyong pagkaabian. Matuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri karon nagatambong ining mga tumuluo sa barangay San Rafael nga imo gintipon karon nga gabi nga nagsabat sa imo panawagan kag nagpamati sa imo pulong kag nagpalapit sa paghalad sini sakripisyo sang pagsimba kag pagdayaw. Agod nga upod sa ila maambit namong kabuhi nga way katapusan. Magdayaw kung maimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios. Upod kay Senior San Jose, Iyabana. Upod sa mga apostoles, sa tanan ng mga santos na nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya. Hinahatag sa imo, Dios, amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan niya dungog kag himaya, sa tanan niya tuig sang mga katuigan. Karon manawag kita sa aton Amay sa langit, si may dako nga pagtuka pagsalig, sa pangamuyo ang gintudlo sang aton Ginoong Hesukristo. Pagdayaw
Luwasa kami Ginoo sa mga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami akon maluwas gihapon sa sala, kag palig-una sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon kinalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, atagi siya sing pagidait ka pagiusa. Ikaw nga nagakabuhi, kag nagahari sa tanan niya tuig isang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Magatagay ka mo mga kauturan sang paghidait. By the mingling of this bond, blood of Christ. Yari si Kristong Kordero nga nagapatawad sa mga sala. Bulahan na maginaagda sa pagbaton siya sa pagkalawat. Ginoo, dili ako takos, magsulod ka sa akon puluyan. Apamit lang lamang isa kapulong, mag-aayo ang akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sa akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo nga Dios, maayong manugbantay. Tamda kami nga imo panong nga gintubos sa malahalon nga dugo sa imubugto nga anak. Agod kag tungod kay ikaw maluluyon, dalha kami sa walay katapusan nga halalban sa langit. Pinapangayo namon sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Aton mga paybalo maglingkod anay si makadali. Buwas ang katapusan nga adlaw sang palista sa luyag magpakumpirma sa bulan sang Hunyo. Pila na ka bilog, Sister Grace, sin mo na lista? Kompleto? Pila? 70 lang aton nga kan? 70 lang aton nga slot, no? So bantay ka mo kung may ara nga barangay nga may bukulang pa nga may makumpleto by tomorrow, i-announce ko para mapasulod ninyong sobra, no? So preparar na nga daan ninyo baptismal certificate kaya mo inang kinahanglan. Sa subong nga semana, ipagwa na naton ang application form. Kag dira ninyo iapid ang baptismal certificate. Kag ipatawag na kamo para sa seminar. Kamoy nang patakaran naton nga pasunod. Okay? Subong nga Mayo, ang mga seminar, agad nyo ma-finalize na ang sinugid ang pwede ma-qualify sa confirmation. Ang petsa ginhatag sa Senyor Asobispo sa aton June 8 and 9. Kamoy na. So sa either sa sina nga duha ka adlaw kamo ma-assign. Kamo naton mapaybalo. Kag naumpisahan naman dito ang paghimo sang chapel sa patio sang Katoliko sa Mandurriao, no? Naumpisahan na to sang subong nga semana. Ang budget sa to is tunga sa milyon. So para nga mayara kita misa dira kada premier Lunes sang bulan kumahuman na ina. Kag may patay ka mo, pwede ninyo masulod dira kag dira kamo maka last viewing antes sulod siya sa lulubngan o kung sa pansyon. So mo na aton katapusan nga project antes kita mag reshuffling. Kag ang lingganay nga na-order na naton mag-aabot sa bulan sa July kabay pang hindi ma-delay agon mabutang na naton dito sa ibabaw sa Kapanaryo. Ang bilis adto 2.1 million. Nadawna na naton sa 1.1, no? May ara pa kita talagaan sa Royal Bells Philippines na 1 milyon. Kamoy na nga aton project sa sini nga palaabuton ng mga inadlaw. Madamo ginasalamat sa inyo padayon nga pagsuporta sa buluhaton sang katilingban sa parokya. Kainitanan para sa inyo kaayuhan. No? Kami yang mga manugbantay, magasayluhanay man sa pila ka adlaw, inaya para sa inyo kaayuhan na mabilin diri sa parokya. So thank you gid. Pagtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. magduko kamo ka magbaton sang bendisyon. Paagi sa pagkabanhaw sang anak intubos kamo sang Dios sa ginhimo nga ya anak. Kabay nga iya kamo bendisyonan sing kalipay. Amen. Inatagan kamo sa ato manunubos sa way katapusan kahilwayan. Kabay mapanubli ninyo iya kabuhi nga dayon. Amen. Paagi sa pagtuo na banhaw kamo upod sa iya sa pagbunyag sa inyo. Kabay magkabuhi kamo sing balaan, agon mahiusa kamo sa iya sing way katubtuban. Amen. Kag bendisyonan kamo sa Dios sa makagagahom. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan sa santos nga misa na halad na lakat kita sa pagidait. Alleluia. Alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia. Alleluia. Sa liwat mayong gabi sa iyong tanan. Mayang gabi man, Father.